World-class quality. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, ugangan sang utod ni COVID patient number 19, positibo man sa virus. Mga persona nga nagka-contact sa COVID-19 patient, plano nga ipaidalom sa swab test. Sa balita national, second tranche ang cash aid para sa mga drivers, ginaduso nga marilis sa labing madali nga panahon. Panelo ginrekomendar nga permahan na sang presidente ang anti-terrorism bill. Sa balita international, 4 patay, 8 pilason matapos ang pagpamamba sa isa ka moske sa Afghanistan. Sa balita sa sports, Pilipinas mag-entra na sa pinakauna nga FIBA Esports Tournament. Sa balita entertainment, pila ka mga artista nag-upod sa online protest tagod ibasura ang anti-terrorism bill. Samtang sa balita espesyal, mga tips sining tig-ululan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga law Sabado, Hunyo 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon, Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Nagdasi karon ng hulag sa Tropical Depression Butchoy kag ginapaabot magagwa na ini sa pungsod sang kagabi. Katapos ang nakitaan sa pag-asa ang bagyo sa kalayon nga 285 kilometros na sidlang ako na nakatundan sang Dagupan City sa Pangasinan. Dala sang bagyo kapasugon nga hangin nga nagalambot sa 55 kilometros per ora kag pagmadlos nga nagalambot 70 kilometros per ora. Samtang padulong sa southern portion sa China ang Bayo Butchoy kag ginauman nga ako ginapabot nga magabaskog pa ini. Ang Palawan kag Occidental Mindoro makaangkon sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang southwest monsoon. Ang bilog nga Visayas may pila ka bahin nga mangin magalumon man kag may lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Ang kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa magat na nakatunda na magatnan magalunta dinhi sa Palawan kag Occidental Mindoro kag mangin makanay naman ang dapya sang balod. Ang makanay tubtob mabasko nga paghuyop sang hangin gikan sa magat na sidlangan na magatnan magalunta naman sa Visayas kag mayaraman makanay nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na mga 5:26 ang aga, magatunod naman karon las 6:10 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Daw ka importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligan sa tak na ang alas 7. Detalye na sa mga balita lokal. Ginkonfirmar ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga ugangan sang utod ni patient number 19 ang patient 21 sa barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Suno kay Familiaran, halin sa Metro Manila magkaupod nga gin-quarantine ang duha ka pasyente. Kalakip ng utod ni patient number 19 kag asawa siningan negatibo naman sa test. Duha pa ni Familiaran, si patient number 21 nga isa ka 52 anyos nga babae ang asymptomatic kag naka-home quarantine sa ilapuluyan sa barangay Handumanan. Ginatugyan naman ni Familiaran sa lokal nga opisyal sang barangay kag City Health Office ang desisyon sa ipatuman nga safety measures sa balay kag sa palibot sang pasyente. Well, si family na sila mo, mother-in-law na siya siyang brother ni patient 19. Iya nga utod kagang wife niya sa to, negative. Para siya subong sa Handumanan, but upod ni Slalin sa Manila. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Plano naman ni punong barangay Donny de la Vega sang alihis nga ipaidalom sa swab test ang 57 ka mga persona nga ginakabalakan mahimo naka-contact sa COVID-19 patient. Ukon himata sang mga persona nga nangin kaupod sang pasyente sa pag-inom sini kag nagpauli sa ila lugar gikan sa quarantine facility. Suno kay De La Vega, ginpangabay na sining bulig sang syudad paagi naman kay IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran para sa madasig kag nga pag-akto sang City Health Office. Dugang pa ni De La Vega, iya na nga gin-lockdown kag ginapabantayan sa mga katapos sang B-Hertz ang pito tanan ka mga puluyan sa duha ka mga purok agud masiguro nga wala na sang makagwa pa sa ila puluyan para maglagaw. Suportado man sang barangay ang konsumo kag iban pa nga mga kinahanglanon sang apektado nga pamilya samtang ini sila ang nagapaidalom sa 14 days quarantine. Ginklaro man sini nga sadtong Huwebes pa lamang nga adlaw ginkuha na sa Taga City Health Office ang 35 anyos nga pasyente nga madumduman nagpositibo sa resulta sang RT-PCR test. Ang tao ni siya lang yung isa nagabot, tapos damo sa na contact person nga manigo yan nagupod inom, amo na gid pang lockdown ko ilabalay. Pero hindi ni totally ang silita nga gin lockdown ko. Kaya balido sang doktora, nga sino active na tao nga na contact person, i-lockdown ko lang ilabalay. Si Kapitan Donny de la Vega. In-insister naman ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas nga malawig ang diskusyon ay laginhimo angot sa pangabay sa mga locally stranded individuals nga panugutan nga magapauli ang nakatapos na sa ilang 14-day quarantine sa piyak nga wala pa nagabot ang resulta sa ilang RT-PCR test. Nagwa ang palayag ni Rojas matapos nagkontrobersyal ang COVID-19 patient number 19 nga ginaligar wala nagsunod sa protocols kag pagwa sa quarantine facility gilayon pa iya nga nag-inom-inom. Suno kay Rojas nga nagmatuod ang matuod makapila niya ka beses yung ginpahanumdom ang mga LSI kung mahimo hindi lamang mag-close contact sa pamilya ilabi pa nga wala pa nakagwa ang resulta. Palayag pa ni Rojas, ginhimo sa syudad ang tanan apang hindi malikawan nga mayara gid sang magalapas sa piyak sang paandam sa mahimo idulot sang COVID-19. Ang mandatory na to is tanan nga LSI 14-day mandatory quarantine. So pareho sinisang natabo sa nangligad nga nag-graduate naton nga mga LSI. Natapos na nila ang ila 14-day nga mandatory quarantine. Ang kabayan sa pahag ni Councilor Cindy Rojas.
Ginkalipay naman ni punong barangay Donny de la Vega sang alihis ang ginhimo nga koordinasyon sang komitiba ni Councilor Cindy Rojas apang paniwag-o naman nga problema ang iya mahimo atubangon bangod sa natalana nga pagpauli sa ila barangay sang pila ka mga locally stranded individuals nga magagwa gikan sa quarantine facilities sang syudad. Sunod kay de la Vega, base sa record nga ginpadala ni Rojas, mayara sang siyam ka mga LSI nga natalana magapauli sa ila barangay karon nga adlaw apang wala pa ini sang ideya kung ini sila ang mayara sang nagakaigo nga resulta sang RT-PCR test. Bangod sini ginmanduanan ni De La Vega ang iya sini nga mga miyembro sang BHERTS nga tutukan kag iga monitor ang mga individual. Samtang nagdangat na sa 137 ang kabilugan nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Region 6. Sa din 26 aktibo nga kaso, isa ka katos ang recoveries matapos nanugangan sang 4 kag 11 naman ang narecord nga patay. Sa ginpagawa nga COVID-19 Case Bulletin number 78 sang Department of Health Western Visayas, sa 271 ka ginpagawa nga lab results, magluwas sa isa ka nagpositibo, mayara naman sang isa pa ka repeat test. May 268 naman ka negatibo ang resulta, kag may isa ka repeat test. Kalakip sa 4 ka recoveries, amo ang 43 anyos nga babae nga taga-Arevalo Ciudad sang Iloilo, 44 anyos nga lalaki nga taga Hordan Guimaras, 33 anyos nga lalaki nga taga Lapus Ciudad sang Iloilo, kag 55 anyos nga lalaki nga taga Igbaras, Iloilo. Plano naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Aksyon nga istoryahon ang head sang Association of Chief Executives nga si Victoria City Mayor Francis Frederick Palangka agon may balaan ang ila sining opinyon kon ipahaganhagan ang pagbaton sang locally stranded individuals gikan Cebu bangod ikaduha ini sa NCR nga may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Dugang pa ni Aksyon ang resulta nagligan nga adlaw base naman sa Department of Health Bulletin ang pinakauna nga hitabo kag pinakadamo nga na record nga nagpositibo sa COVID-19 sa isa ka adlaw kundi naglambot sa 4 kag kalabanan diri among mga LSIs gikan sa Cebu. Plano man nga magsapol ni Lacson upod ang mga alkalde angot sa ila sini opinyon angot sa nasambit naman nga issue. Sa nibaloan ang 4 ka nagpositibo sa probinsya ang mayara sang 3 diri ka LSIs gikan sa Cebu kag isa naman ang gikan sa Manila. Ginatunan sa karon sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang posibilidad ng pagpatukod sang low power FM station nga makabulig sa panibagong nga sistema sang edukasyon nga patuman sang Department of Education. Sunod kay Councilor Renesito Navarro, chairman sa Committee on Education sa Konseho, ini nga ideya ang kabahin lamang sa plano nga ila pwede himuon. Samtang wala pa sang patod nga desisyon si Presidente Rodrigo Duterte angon sa natalana nga pag-umpisa sang klase masunod nga bulan sa Agosto. Ginako naman ni Navarro nga nagakinahanglan sang dako nga pondo ang mga proyekto apang ini nga tika nga kabahin lamang sa ilan nagapadayon nga mga plano ilabi na nga wala sang matabo nga face-to-face nga klase sa mga bulutuan bangod sa mga nagapadayon nga pamahog sang COVID-19. May ginapropose to ang DepEd kag ginakonformihan sa school board kung mahimo maka-put up kita diri sang low frequency radio bala kada pa rin sang FM mahimo naton medium of delivery sang instruction. Si Councilor Renesito Navarro. Sa katapusan nga balita lokal, ginmandoan naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Colonel Romy Palge ang mga Chief of Police nga magpatigayan sang house visitation. Sunod kay Palge, tuyo sini aguni baluon sa tagsa kapanimalay kung may maabot nga mga pamilya nga overseas Filipino workers kag locally stranded individuals. Dugang pa sa sini nga paagi ma-monitor sang maayong ila pag-abot sa mga ini. Una sini, palayag ni Palge nga sa ila sinapolupod ang mga alkalde, nagareklamo mga ini sa masami nga wala sila sang ihibalo nga may nagaabot nga mga OFWs kag LSI sa ila nga lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ka man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan
Facebook page. Kag sa aton bala mga ka-aksyon nga nagapangape, ang aton nga rekomendar sa inyo, black coffee bala. Kaya ang black coffee, gali kadamo sa mga benepisyo sa aton lawas. Kag kung black coffee, ang ginarekomendar naton ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Nga man, amo na isang black coffee nga ginabaligya subong nga may mangosteen. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ang nagabulig panubo sang risgo naton nga matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami pa ni siya sa aton atay, friendly ni siya sa aton nga atay, nami man ni siya sa aton nga weight loss, kag ginapanubo ang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, ang sa siling naton nagaisahanon nga black coffee nga may mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaya sa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Second tranche ang cash aid para sa mga drivers, ginaduso nga marilis sa labing madali nga panahon. Samtang panelo, ginrekomendar nga pirmahan sang presidente ang anti-terrorism bill. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad Radio Philippine Standard Time, 7:22. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Kag sa aton nga paglikaw sa balatian mga kaaksyon, ang Life Extension Vitamin D3 aton man ginarekomendar sa inyo. Kaya ning Life Extension Vitamin D3 madamo na sa nagapamatuod nga epektibo gid nga naga-prevent. Importante ang prevention. Naga-prevent sa balatian nga magdapik sa aton nga lawas. Isa ini sa ka super vitamin hormone ging classify ni sa nga may therapeutic effect. Bulong gini saya muna kabisan ang aton mga medical doctors, rekomendado nila ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal na tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sine, available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Siguraduha lang mabakal na nga soft gel sang Life Extension Vitamin D3 may tatak nga LE para hindi kita mabiktima sang peke nga mga produkto. Bisita man mga kaaksyon sa Life Extension Clinic. Dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA7 Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa Asian, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:23. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginadoso ni Senator Grace Poong ang second tranche ng cash aid para sa mga public utility vehicles o PUV drivers sa idalom sa Social Amelioration Program ang dapat nga marilis na sa labing madali nga panahon. Suno sa Senadora, hindi na dapat masulit pa ang natabo nga pagka-delay sa pagpanagtag sang assistance. Doon ang panipo nga dapat wala na sang kabuhi nga mabutang sa alang-alang nga sitwasyon tungod sa mahinay nga distribusyon sang ayuda. Ginasustyon man sang senadora sa Department of Social Welfare and Development kag mga local government units nga igamiton ang mga Drivers Association agud ma-validate ang listahan sa mga benepisyaryo para sa marasig nga pag-release sang subsidy. 55% sa mga nagatrabaho sa Pilipinas ang nag-eksperyensya ng stress tungod sa COVID-19 pandemic base naman sa resulta ng SWS survey. Ginpakita man nga 68% sa mga Pinoy nga nag-edad 15 anyos pasaka nga nag-eksperyensya sang tuman nga stress ang nalakip sa 4.2 million families nga nag-eksperyensya sang involuntary hunger sa sulod sang 3 ka bulan humalin nga ang pungsod ang ginpaydalom sa community quarantine agon mapunggan ang paglapta sang COVID-19. Sa kaangay nga survey nagapakita nga 34% sa workforce na naka-eksperyensya sang stress samtang 11% ang magamay o kung wala sang stress nga na-eksperyensyahan. Ginaduso naman ni Camarines Representative kag Deputy House Speaker Raymond Villafuerte sa mga kaupod nga nagapamatok sa anti-terrorism law akong bill nga mag-resign sa ilang leadership post. Suno kay Villafuerte nga dapat ang mga nagkontra sa hagna kag kabahin sa mayoriya nga nagauyat sa matagas nga posisyon kag chairmanship ang mayara sa inatawag nga professional decency kag ethical standards nga mag-resign sa ilang leadership post matapos nagkontra sa posisyon sang mayoriya ilabi pa nga ginsertipikahan ning urgent ni Presidente Rodrigo Duterte. Doa man ni Villafuerte nga wala sang miyembro ang ginpangabayo kung ginpuwersa nga magboto sang yes sa among nga hagna. Palayag pa ni Villafuerte kung may yara sa konsensya. Ang mga mamalidha nga yara sa mayoriya apang nagkontra sa hagna, mas maayo nga mag-resign sa posisyon.
Ginarekomendar naman ni Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga permahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso nga anti-terrorism bill. Ang anti-terrorism bill ang naghulot na lamang sa perma sa Presidente matapos inigin pasa sa Kongreso sa tung Hunyo 9. Sa karon yara sa Presidente ang pinal nga desisyon kung bala permahan o kung i-veto ini. Ginpasiguro naman ni Panelo nga ang hagnang nagaunod sang sufficient safeguards agod ipasiguro nga ang pagpatuman sini ang hindi makalapas. Samtang dismayado si Senator Joel Villanueva sa desisyon sa Bureau of Internal Revenue nga patungan sang buwis ang mga online sellers. Ginpalayag sang senador nga dapat pa nga magpasalamat ang gobyerno bangon madiskarte ang Pinoy. Sulong sa senador, nasubuan siya nga wala na gani nakabaton sang ayuda halin sa gobyerno, patungan pa sang buwis ang online sellers nga magamay lamang ang gina-income. Duga pa ni Villanueva, sa baylo nga i-target ang online sellers, dapat ang pogo ang tutukan sang BIR. Ginklaro naman sang Department of Finance nga tuyo sang kontrobersyal nga tikang sang Bureau of Internal Revenue ang gina-require sa mga digital transaction nga magparehistro kag ideklarar ang nagligan nga transaksyon amo nga maparehistro ang mga online business sa BIR. Sunod kay Chongko nga tuyo siniyagod lamang nga marehistro mga online business sa BIR kagagod mapalayag nga legal ang negosyo kag wala nagalapas sa layi. Ginasaad sa Memorandum Circular Number 60-2020 sang BIR nga tanan nga persona nga negosyo kag nabaton kung nagabaton sang income partikular na sa digital transaction ang ipasiguro nga ilang negosyo ang nakarehistro bilang pagsunod naman sa probisyon sang Section 236 sang Tax Code. Nagpromisa naman ang Department of Agriculture nga magtukod sang dugang nga trading post sa bugos nga pungsod agod maakomodar ang mga produkto sang mangunguma nga ang ginani ang nahimo nga basura tungod sa nagasolobra nga supply. Ginhimo ni Agriculture Secretary William Dar ang commitment sa mga mangunguma matapos na report nga pila ka mga carrot farmers sa Tinok, Ifugao ang napilitan ibaligya sa barato nga presyo ang ilang nga produkto tungod sa oversupply kagula naman sang bumalakal tungod sa COVID-19 pandemic. Sa laging handa briefing, gibahag ni Dar nga kinahanglan nga magtukod sang linkage sa mga food markets kag logistics kag i-identify kung pwede makapatindog sang trading post sa tanan nga riyon. Apang antes pang lockdown ni patuman sa itong bulan sang Marso, madamo na ang na-report nga nabasura ang ilang produkto tungod sa oversupply. Nakakompeskar naman ang Bureau of Customs sang 76 milyones pesos nga smuggled kag peke nga mga sigarilyo sa puerto sang Cebu. Base sa report, ang operatiba sang Customs sa Cebu ang naka-intercept sa isa ka container sa ginasuspetsahan peke nga Mighty kag Marvels nga brand sang sigarilyo. Sunod sa BOC, gendeklarar sang consignee nga Joman Trading nga Oval Fish ang shipment nga nag-abot gikan sa China sa tung Hunyo 10. Matapos ang 100% nga physical examination, nakompirmar nga shipment ang nagaunod sang 1,522 ka master cases ng smuggled nga sigarilyo. Nagtaliwa na sa edad nga 73 anyo si Anay Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay Jr. Ini ang ginkumpirmar sa asawa nga si Cecil Joaquin Yasay sa iyang Facebook post. Base sa post, ang anay DFA Secretary ang nagtaliwan sa alas 7:26 sang aga kahapon nga adlaw, Biyernes, Hunyo 12, bangod sa pneumonia kag cancer. Madumduman si Yasay ang DFA Secretary sa idalom sang karon nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinaga sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3.
Kag sa ato naman nga mga may ara bla mga bukol-bukol sa lawas, sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule yung lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kay iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Centers, may dala Narnais at tubal ng sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sina, yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. At ang mga balita international, sports, showbiz, balita espesyal, kagiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo magkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa Balita International, patay ang 4 ka mga persona lakip na ang prayer leaders samtang 8 ang pilason matapos ang pagpamomba sa moske sa Kabul, Afghanistan. Sunod kay Interior Ministry spokesman Tariq Aryan, ang bomba ang ginpahamtang sa sulod sang moske apang wala na sang may gindugang pang iban nga detalye. Wala man sang may nag-ako sa pagpamomba kangay sa natabo nga pagpangatake nagligan nga bulan nga ginako sang Islamic State Group. Naibaloan nagdeklarar sang giyera ang IS Group sa minority sa mga Muslim sa nasambit nga pungsod. Ang amo nga grupo ang may kailabtanan man sa pagpangatake sa isa ka bus sa Kabul nga gintunaan sa pagkapatay sang duha ka mga journalist. Ginako man sa mga terorista nga grupo nga silang nag-atake sa ginpatagan nga lubong sa isa ka warlord nga loyalista sa gobyerno nagligad nga tuig nga nagpatay naman sang 35 ka mga persona.
Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nanawagan ang grupo sang mga mangunguma sa Central Luzon kay Presidente Rodrigo Duterte kay sa Department of Agriculture nga ikanselar ang 1.8 bilyones pesos nga fertilizer contract sa dalom sang COVID-19 aid program tungod sa aligasyon sang overpricing. Sa statement, ginpahag ni Joseph Canlas, chairman sang alyansa ng mga magbubukid sa gitnang Luzon, nga dapat tamnaon sang presidente ang mga agriculture officials nga involvado sa ginaligar questionable nga kontrata. Magluwas sa kanselasyon sang kontrata, ginaduso man sang grupo kay Agriculture Secretary William Dar nga dapat may pasakaan sang kaso sa tion nga ang aligasyon sang overpricing ang mapamatud-an. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 29 centimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 49 centimos. Ang Singapore dollar may baylo naman nga 36 pesos kag 10 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, pila ka mga artista ang nag-upo naman sa online Independence Day protest kag nanawagan sa gobyerno nga depensahan ang kinamataron sa Pilipinas sa West Philippine Sea kag ibasura ang anti-terrorism bill. Sunod sa aktor nga si Aksyon dapat tumano ni Presidente Rodrigo Duterte ang promesa sini nga depensahan ang West Philippine Sea batok sa mga Chinese. Gin-question naman sang aktres nga si Agot Isidro ang gobyerno kung nga ginapabayaan lang sini ang illegal militarization sa China sa mga Philippine islets. Ini sa pihak sa desisyon sa International Arbitration Court nga invalid ang claims ng China sa South China Sea. Nanindugan naman Aksyon Boy ang komedyante nga si June Sabayton nga ibasura sang gobyerno ang anti-terror bill bangod nagapati nga apektado diri amo ang freedom of speech sa Pilipinas. Sa balita sa patag sang sports, isa ang Pilipinas mapungsod nga mag-intra sa FIBA Esports Open 2020. Sa ini ka-tournament nga hampangon sa NBA 2K platform. Patigyon ang series nga exhibition e-basketball game sa Hunyo 19 to 21. Ini ang isa ka pamagi sa ibang nga grupo nga magkapadayon nga mangin visible ang basketball paagi sa online sa piyak nga nagpadayon ang COVID-19 pandemic. Sunod kay Frank Linders, Director General sa FIBA Media and Marketing Services, ang esports ang nakita nga solusyon sa FIBA Central Board agud mas makilala kag madugangan ang FIBA family. Naibaluan ang iban nga FIBA member countries nga mag-intra sa Esports Open 2020 amo ang Argentina, Australia, Austria, Brazil, Cyprus, Indonesia, Italy, Latvia, Lebanon, Lithuania, New Zealand, Russia, Saudi Arabia, Spain, Switzerland kag Ukraine. Balita espesyal! Happy Saturday. Wow. Diba? Do ka demure. Do ka tugnaw. Happy. Do nagduga ang tugnaw. Amo na. Gusto mo do ka hot. Happy! Charot lang. Skandalo na. Alarm and scandal. Action Boy, kay kagapon, official na nga gindeklarar sa pag-asa nga umpisa na sang tig-ululan. Rainy season. Rainy season. Duha mo lang aton In nga English. Duha mo lang aton nga season. Seasons in the sun. Wet and dry. Ay, because seasons in the sun. Kabala ka na? Of course. Kenny Rogers na? Hindi, Seasons. How joy we have fun, we have seasons in the sun. Paminsan na sang rain dan. Rain gently falls whenever we say goodbye. Ay na? Tuwing umuulan, makapiling ka. Makaroke na lang tayo na. Doon kay Lidlaw Action Boy, no? Aking mundo'y lunurin tuluyan. Okay, ti makanta na ta. Di kaya no, bigay doon na hidlar na mag-karaoke, Oo, no? di ba Action Boy? Pero wala pa hindi open yung mga amo na yan, di ba? Hindi pa. Mga entertainment na bala nga, may mag-karaoke tada, alang-alay, ikaw na isa? Kaya, kung na ako lang isaya. Mahala ka mo daya. Hindi, ano pag kaya mo, hindi bala nga duet ka mo ni Mami Ems? Go on! Talaka. Breathless, gina. Sa birthday ko, kung hindi quarantine, tani, ma-concert naman ko, invite ka tani. Galing kay nag-COVID-19. So, invite mo ko tani with tickets. Oo, with tickets. Siyempre, concert mo, da. Siyempre, wala para may ROI man ko, wow. Na, ano naman. Magabawi man lang sa gastos. Oo. Hambal di, ano yan ni Richard
Roma, bala, Dennis Richard Roma, bali ako no, Seasons of Giving, lapit na lang sa December. Whenever I see, Tidiret Action Boy na pag naman. whenever na, ton sa Oktubre mo na Gatika na si Jose Marichan. Okay. So, Action Boys, Riyata Tanay, mga tips sa siningatig ululan. Importante niya mga ka-action. Hindi lang niya, kakalokadla lang kami din ni Action Boy, pero may makuha, gika mo diya sa amon. Diba? Amo na iya. Una, Direction Boy, monitor gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Ay na, for updates. Weather updates, nan. Amo na dapat, Action Boy. Kag ti dapat, siguruhon nga ang imong naka-charge, kung ang imong radyo bala, ano na ganyan, rechargeable or Di battery o di di battery, oo. AC-DC. Amo na. AC-DC. Easy DC. Okay. Nabala ko sa muna. Ang AC-DC, amo na, di battery, pwede kuryente. Oo, na. Sure mo ginako no kay basi mag-run out, lost ka na gid sa mga updates. So dapat amo magpamati gid ha sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang ikaduha, Direction Boy, lantawon kuno kun or isaon mo da inyo nga balay kung may kinahanglan pa sa mga i-repair. Especially yung mga kaatupan. May mga talabunan kada nga mga buslot. May mga butangan kada sang ng mga seal na sealant. Na mga bulkasil na wala siya. Nasukton ka gina. Nasukton ka gina. Bulkasels sambal ko. Bulkasels sambal ko wala na no. Kita mo sealant lang ko gani. Bulkasels lang gani ang balko. Tiya mo na Action Boy. Moving on na to. Hindi na papasalita liwat. Mamalayra ni ko ni karon. Amo na Action Boy pero mga necessary lang ha, kaga nga appropriate man tabunan. Basi mambal sila pating bintana tabunan, kaga ambi, basi mabaha sa sulod. Wrong! Ang bintana, para man hindi magambi, isira mo lang na. Oo. Kasi pa, amerikani naman, ate mambal, ito nila, isira ko na, bakal ko ito karalo black. So, tingala ko, upod mo sa inyo balay pagpuli. Gambi na sa bintana mo, kay Aberto mo. Okay, isira mo na, hindi mo sa magambi. Gani, no? Sige, sinambal nga, basa di sa sulod. Nan, okay. Naka-Bluetooth speaker naman ko na si Rachel Aguarense. Ang next, Direction Boy, istoryanay ka mo nga magpamilya ko, no? Para sa inyo, wala nga way kag process. In kaso, nga kinanlan ka mo evacuate. For emergency purposes. Kailangan kabalo ka mo sa imuon. Hindi magtakasala-sala. Correct. Kambal nga, basta example, gani, kung may magbaha ka kinanlan na evacuate, unahon mo, hindi mo manghod, ha? Kaya basi unahon mo to balang... Baboy. Isang tatay. Magkuhan ka Ang manok ko to. Magtaas ang kuhan. Ang manok ko to. Ang hinigtan ko to. Unahon nyo ito ha. Mandam ka lang gani. Kaya malumot. Yatis to. Etay. Ang kabalo na saya. Nagalakat na. May utok ko mangod mo. Naman na siya dapat. Hindi na dapat. Hindi mo na siya dapat. Ibala, istoryahan nyo. Istoryahan. Tay, anong unahon? Ang hinigtan ko unahon yung gito. Tiway man tayo bulang, tay. Sige lang, laki pa kay masudan. Kay masudan ta na. Pero dala na di sa tips. Labay man akon gali sa gagapon, nagambal ko gapon nga sa mga bulangan, kundi hindi sa flag to black kapon. Nga hindi pwede ang bulangan. Sa bulangan gali before mag-start, kaya pambansang awit. Yes! Nakibot ko na mo. Why ko bi kasulod bi nga nag-start kin mo? Ako kasulod ko, ako nagkanta. So may pambansang awit gid gali. Yes, pero correct. hindi pwede ma-display ang flag. Nano ko man nga Action Boy pag ganun, ay, super kanta. Ito ka very good. Ano na ginaya sa sistema sang Pinoy, makakalikasan, makatao at makabansa. Makabayan. Ha? Makabayan. Makakalikasan, makatao. Hindi sa panunumpa, wala lang hindi makabayan po. Siya na sa makabayan, di makabansa. Tingin lain na. As amended by. Isa na siya ka meanings. Okay Hindi na ko na magana. Very good. Tapos, Action Boy, dapat ko, ihanda gid ang mga importante. Ang first aid kit, bayo, flashlight, kandila, kag ang tubig, kag mga ready to eat nga pagkaon. Basi balay may mga silisigon pa kaputis. Ay, masisigo dali, Aral ako sa evacuation center, abi. Ano daw, kalat. Importante na kalat. Kalat. Kag ano pag whistle. Whistle. Na, Action Boy. Correct, no? Kag Action Boy, ang iban balagi na imo, kung may family, may mga family ko kilala nga, bisan niya wala pa ya bagyo, separate, gina sila sang isa da ka box bala. Ang box na bala nga plastic na bala. May mga food na da sila. Then mag-grocery sila. Ginailisa na ang ara da mo ginapagwa ka gina-consume nila. Kaya para anytime
kung kaso por kaso, isa na lang kakwat lakat dayon. correct. Nan, amo na siya. Ang baboy, why da? Ang baboy, pwede piluon ang mga baboy, no? Kita mga iban gani, kung mabahaan, i-evacuate mo, hindi magalalin kayong baboy. Ang baboy, ang Ginaulikdan nila. palaligban. Ginaulikdan nila ang baboy, ang manok. Hindi ka mo kabalo maglangoy, ay, ang baboy. Kinang lang ako na kuya pa sa mga may nagababoy bala. Ang isa sa ngimuon niyo, istudloan yung baboy maglangoy. Oo. Tiki, damo mo man chimpo mo. Kung I-train ano ko mo baboy. summer tani, i-train yun na I-train yung daan. baboy maglangoy pa intrabla sa swimming lessons na bala. Mga summers. Pirdi mga pa. summer learn to swim bala. Oo. Tapos, Para kung may baha ka mag-evacuate, at least hindi ka na maglibog, ikabalo si maglangoy mo. oo. Tapos, natawa ni Bala, kay gin-open up mo na. Bantayin, next summer mo, uso ng bikini para sa baboy po. Bikini open ka sa mga Bikini baboy. open sa mga baboy. Kita na ko na. Sa di... sa diin na. Mga bikini open to sa mga... sa diin na, ilawag daan. Ang next action boy, mapain ka kuno sang kwarta kag iba kag ang imo nga mga importante nga mga dokumento sa mga waterproof nga bulatan. Masudlan. Ang usually ng mga kwan ba ng galak ano na ganito bla? tawag? Ha? Ziplock? Ziplock. Correct, Ziplock, action boy. Galing tayo mamba naman nagbanti paano kami nga magpain kami daan kwarta nga sa pagladlaw gani wala kami kwarta ti paano mga pain daan. Kaya nang point action boy, mabisan example na 500 or 1,000 lang ipain mo gid siya. Kaya para in kaso por kaso na we don't know. Pwede man na nga may ang baboy mo nga ang baboy. Baboy lang yapon. Naputangan pala yan sa okay. alkansya. Ang mga reaction boy, iligtas mo ang baboy natin. Ang alkansya usually baboy yaw. Tikay... Para magtambok siya, no? Kay tambok na ng baboy. So, lagson sang unod. Ano man? Hindi pwede gorilya. Hindi pwede baka. Baka. Or karabaw, no? Nga baboy. Tuod, no? Nga baboy. Ibalood na nabi. Te kaya baboy, balo kayo nasagod, di ginapadako mong baboy. Te niya, imbis ganda, kudrik lang ko sa... Amo lang nga baboy. Amo lang nga baboy sa guron ko, ho. Muna blaw. Amo na. Amo na siguro, Mot sa baboy. Magkutabing baboy. Tapo... Doon ano tanabi sa mga anaran tanab action boy. Dala ko na lang minsan layo. Ang example lang sa ano na sa lakyan, bra di ba ido lang gumawa mo ng ulo. Tinga ido gidabi. May naman kureng. Ido or koreng? Ang koreng liga ba mo amo? Di ba? Ang ido yung gumawa mo na iya, ho. Ang koreng gumawa mo na. Hindi pwede. Kaya yung koreng yung suli, mga ginabutang mo na isa daw mga negosyo. Para ka pamaypay customer. Dali. Te ano na yan sa mga, ang ido ba explain be? Isa sa sa kay music na isa kanya mo. Sa salakyan. Kung di mo music, alang-alang man ang driver na magalas ang... Di pwede mga tiki or tuko abi. Tuko? Sabi mo tagay mo na tuko. Kato bla lakyan mo mag-abot bla? Mangita ko na isang gamawa mo na ang iko go. Correct? Kitaan mo ko Okay. Ang last direction boy, syempre, ang pinaka-importante action boy, i-charge gid ang cellphones kag ang power bank para makatanaw lang gyapon action radio for updates. Correct. Ay ara pag action boy maghalong gid sa paggamit gali ha sang kingke o kon kandila man dang inyo nga ginagamit. Kay kis action boy, ti syempre kung gaulan daan, kagabaha, ti syempre ma-brown out ginaya nga brown out ang tawag sa brown out no. Ma-brown out gina. Nga brown out. Nga hindi black out. May black out man eh. Tinga, ang brown out kuno parts lang na iya. Ang black out is total, yun ang bilog na bla. Ang brown out daw mula ng mga lugar. Example, sa action radio lang bima brown out, tiga brown to di out. Nga sa... tawag Hindi siya mag-brown kay out ang brown. Brown out. Correct. Alam. Tinatawag sa green, sa blackboard nga green. Nga green man siya, no? Hindi kasi una, kuno black na siya. Sa una isla na lang green. Pero sa una, kuno black na siya, gid nga board. Una siya gintawa na sa black. Sa una. Una gid nga paggamit sa amo sina kuno black. Actually, mo ko lang na. Gani. Sige, yun yung pawa. Pero amo na nga akong pag-analyze. Nga siguro before, ang gamit, black gid man na siyang gingamit. Kung di kita sulatan mo sang white nga chalk. Titi siya, siyempre ang pinakakitaon is black. Sa uli na green lang niya, pwede maling green para pleasing to the eyes. Kaya nakuha nila sa ulihib lang nga, para nga daw, ako na actually. Pero, yun mo na siguro, nga green nila, kaya ang green ba is pleasing to the eyes. Sige, ada. I-push mo pa gina. Okay, research na na. Research na na. Mo na siyang tawag. Okay. Okay na. Sige, mag-greet ko na. Happy birthday, karon nga adlaw kay Antonieta Yap.
Nag-text gid siya sa ako noon, gawad hindi ka malipat karon sang panyaga ha. O panyaga naging malipat pata. Iharas yun. Happy birthday Antonieta Yap sang Barangay Panukoy. Totong Ligaspino sang Barangay Panukoy. Tong, happy birthday Tong. Sa classmate ko Rosalie Reyes, happy birthday man. Kagbuas nga adlaw sa akong sista kay Viola Baloyo Eras. Happy birthday man buwas, happy birthday. No ay pag-invitation ko ako. Happy birthday. Birthday ni buwasan na buwas ako June 14. June 13. 14 buwas. June 14. Correct. Tsakto birthday ni Sis Viola Baloyo Eras. Naka-quarantine subong. Hala mo gid Aksyon Boy, may naman Self-quarantine. Ano? Self-quarantine. Self-quarantine, no? Why iyalan na iya? Sige, yada. Kita mo, nakamirkit anay kung may klase kami. When sa may mirkit anay. Okay. Good. Okay, Aksyon Boy, may pamangkot di si mo, si Sweet Grace Ems. Ano kunong English sang payungan mo ko? Umbrella me. Can you umbrella me? Tsakto no? Sige. Sige. Good morning man kay Gabriel Josh Gumban. Kaya reklamo gid sa kuno nga kuno si Papay lang permi ang ginagret si Elmer Abanel Gumban. Blan reklamo gid si Gabriel Josh Gumban. Good morning. Julius Caballero sa kay Mayor Mai sa La Castellana. Melchor Rombines sa may Hinubaan. Correct. By the way, ang 100.5 ang Alagad Radio sa Hinubaan. Yes, Alagad Radio. Good morning. Kap Jojo Malayang sa Barangay Cabog. Good morning. Jane Baile, Mang Aga. Lani Valencia. Mila Alit, good morning. Kagagawad Mira Polidario. Yes. Happy birthday, Aksyon Boy. Happy 90th birthday sa akong lola. Happy birthday in heaven. Next, kay Aksyon Boy. Happy 37th birthday naman kay Ellen Grace Gamala. Halin kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Kay Pepperoni Kasilagan, greet lang ko yourself. I-greet naman ka. Happy Saturday. Kay Dennis Richard Roma sa San Enrique. Happy listening. Kay Marlene Austria, nami kuno Aksyon Boy pamatian ang Ilonggo. Ilonggo. Basta guwapa pagid ma'am no. Basta Ilongga. Guwapa. Hindi ako galing kabalos ang sugpon. Good morning pagid kay listening kuno Kalinaw family, Evelyn, Charmaine, May, Brian, JP, and Donya K. God bless. Halin kay Eddie Kalinaw. Sige. Gabi. Si Josh Bla, si Gabriel Josh. Yung picture ang papaya ko nung reaksyon niya pag lawak sa watch. Watch, be. Kaka-cute. Hi, Gabriel Josh. You're so cute in your pajamas. Tintay. Sige, okay American. na? Okay na kita? Okay na ta. Sa mga taga Villa Estefania, dira, good morning man. Mirna Claude. Claude. Eddie Jones Kalina. Nag-greet mo na nagalin. Sige, okay na kita? Yes. Sige, kay happy Attorney weekend. Doug Pandano is watching. Attorney Doug, good morning. Ano naman ta pag-kwanda to sa Isla Verde. Si Open lang naman ang Isla Verde. Telma, si Joel. Tito Nancy, Tita Nancy and Fred. Kag si Tita Beth na lang Tito Ken sa Binalbagan. Hello, everyone. Ano ganito nga beach? Nognog Beach. Nognog Beach. Sa Binalbagan. Correct. Amo to nga ako sila kaya pakargaan na si Wintak Bilog. Do pabalo ng isa ka, no? Wintak. Yung may ara, blabutong mo si Wintak Bilog. Ha? Galuyon. Okay. Sige. Stand by na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline. Happy weekend, everyone. Maging kaupo ninyo si Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman dalingan news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,